Posible nga mapirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. sa unang nga semana sa Enero ang ginaproponer nga 2026 national budget nga nagabalor sa 6.793 trillion pesos. Suno kay Senate President Vicente Soto III kung pag-aumpisahan kag matapos na sa Malacañang ang pagproseso sa enrolled budget sa uli nga mga inadlaw sa Desyembre, posible nga mapirmahan ini bago matapos ang tuig. Suno pa kay Soto nga bisan magdangat pa sang pila ka adlaw ang reenacted budget, wala ini sang malain nga implikasyon. Ginpahigman sini nga pesar si President Marcos pa nag-review, ginumpisahan na sang Office of the President ang pagbusisi sa ginaproponer nga budget. Pesar ginaustisa pa lang ini sa Bicameral Conference Committee. Suno pa kay Soto nga matapos ang Bicam deliberations, ginpang-imprenta na ang enrolled bill kag ginasundan ini sa Malacañang ang mga nakasugtan sang Kongreso. Una na nga ginaako ni Senate President o kon Senate Committee on Finance Chairman Senator Win Gatchalian ang posible nga problema sa pag-angkon sang quorum sa oras sang ratifikasyon. Pag-ratifikahan sang Senado ang 2026 national budget sa December 29.